Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulok ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni katulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Utod sang mayor sa Valencia Negros Oriental, nasapuan nga patay. Duha ka mga NPA nga napatay sa encounter na kilala. Tagiya sa t-shirt nga may LDRRMO nga nakuha sa encounter site, ginausisa. Ari treasurer sa Isabela nga nagaligaging kawatan kwarta, balik Kapitolyo. Gas station, ginkawatan sa 450,000 pesos nga cash. Kag sa good vibes aton saksihan ang Carnivorous Plants Collection. Inaktanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, panaad sa Negros Festival ang magabalik na. Sa Pebrero 13, igalunsar ang Panaad Festival. Inyang ginpahayag ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga nagsiling man ng tentative venue sa mga launching amo ang Provincial Capital Lagoon sa tinutuyo nga madamo ang makatambong. Sa Abril 17 tubtub 23 ang panaad sa Negros Festival. 25 milyones pesos ang ginpain nga pondo sa probinsya para sa panaad sa Negros Festival nga 3 man ka tuig ginpaiway tugas ang pandemic. Sa launching suno kay Diaz, may mga major bands gikan sa Manila ang ginapaabot para sa mga concert. Ang local bands ang maga-perform man. Ang mga linay sa Negros yara man. Ang mga festival dances sarang masaksihan. Isalida ang Best of Negros products nga suno kay Diaz, isa sa bag-o nga event sa panaad mismo. Mga winners sa national, regional kag provincial level among qualified nga makigbahin. Sa event mismo nahanda ng guest list nga nagalakip sang national personalities. Ginhinyo naman sa probinsya ang Association of Negros Producers nga mangin partners sang sini nga event. Ang ANP ang mangin recipient sa mga donation. Magabulig ang ANP sa pag-mount sang Best of Negros Products na trade fair. Si Engineer Jojo Amugod ang magserbe nga festival director. Sa number 9, pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division nga si Zephyr Cailian, naging nga ma-transfer sa Silay City bilang Assistant City Assessor. Inay ginaprubahan naman ni Negros Occidental Governor Eugenio sa eleksyon nga dapat magka-take effect January 31. Ugaling suno sa kay Diaz, tungod sa delay tugas ang pag-process sa mga requirements para sa among nga posisyon. Naging si Cailian sa extension tubtub sa katapusan sa Pebrero. Ugaling sa karon, nag-leave si Cailian suno sa kay Diaz tungod man sa pila ka mga gina-process ini. Pending sang mando ni Governor Lacson suno sa kay Diaz, ginahulat ang announcement sa magaserbi nga OIC sa PDM-PD. Ginausisa man sa karon si Cailian angot sa pila ka mga reklamo nga nagapabilin lamang nga show cause order ini bangod wala man sang resulta sa investigasyon kag nagakasayuran nga wala ini nagaatubang sang kaso administratibo. Under evaluation pa sang sang provincial legal ang aton nga show cause remains a show cause, wala pa ta formal charges nga ginpapanaog ang aton nga pinalangga nga governor resulting from that show cause letter. So, as of now, wala siya administrative case pa nga to speak of. May OIC lang subong, sir? Amo pa na, why pa man sigog, supposedly kahapon, tani papirmahan ta. We will wait until the designation is signed by Gov. Bong Lacson. Sa number 8, Bacolod Mayor Albi Benitez ang nagapati nga mas bentaha kung ang magabulos nga City Director taga Bacolod. Sa Mayo natalana nga magaretiro si Bacolod City Police Officer Director Colonel Thomas Joseph Martir para sa ginapaabot nga mandatory retirement sa edad nga 56. Gani humalin sang nagligad may mga opisyal naman sang kapulisan nga suno kay Mayor Albi Benitez nagbisita kag nagpakilala agud posible magtalo sa bilang pamuno sa BCPO. Suno kay Benitez, mas bentaha kung taga Bacolod mismo ang mangin masunod nga BCPO director. Sa karon hindi pa niya luyag hingadlan kung sino ang posible magabulos sa pwesto samtang wala pa ang final list halin sa PNP Higher Office.
Sa number 7, ka mga barangay sa Negros Occidental na naghihingi paidalom sa drug clearing program para sa siniga tuig. Antes matapos sa bulan sa Marso, ginalauman nga matigayon ang assessment kag validation sa Oversight Committee sa 34 tanan ka mga barangay nga posible madeklarar bilang drug-cleared barangay. Gani ginpabaskog man karon sang tagsa ka mga barangay Anti-Drug Abuse Council ang pagpatuman sa Community-Based Drug Rehabilitation Program sa mga Identified Person Who Uses Drugs o kung PWUD. Kaya sa low risk ang probinsya sa Negros Occidental ang yara sa 65% sa bahin sa drug clearing program. Ang mga banwa sa Pulupandan, Moises Padilla kag Ganduni, nagiptadiri ang Sipalay City ang nakabig ng drug cleared areas sa probinsya. Nato ng hindi pa kilala ng gabi nato maubos anay nato ang ato nga keywords or person who use illegal drugs before ma-clear nato ang isa ka municipality. So kung may isa na nga hindi magpa-undergo sa CBDRP or Community-Based Rehabilitation Program, it's very hard for a certain locality to be cleared as long as hindi siya magpa-subject for CBDRP mga problema natin. Sa number 6, duha ang patay sa separado nga insidente sang pagkalumos bangod sang pagpangisda. Patay ang 47 anyos nga si Oliver Estera matapos ini malumos Domingo sang gabi sa dagat sa barangay Bulanon sa Sagay City. Sa report sang PNP, nagpangisda lang sang amo nga gabi ang biktima sang gulpi lang magtaas ang tubig. Didto kag nalumos si Estera. Suno sa PNP, ulihiman nga nakita nga nagapangisda ang 35 anyos nga si Elmero Padayaw sang ini ang na-missing. Pebrero 1 sang magpangisda si Padayaw. Pagkasunod nga adlaw, nakitang iya bangka kag wala na ang biktima. Sang Sabado nasapwa na lang iya nga bangkay sa kilid sang dagat sa Barangay Cadiz Viejo sa Cadiz City. Sa number 5, sa Bayawan City sa Negros Oriental, isa ka gas station ang ikawatan sang 450,000 pesos nga cash. Isa ka local nga gas station sa Kalumbayan, Bayawan City, Negros Oriental ang ikawatan sa wala pa makilala nga suspetsado last Huwebes ang gabi isang Domingo. Base sa initial report at tag-iya sang DNA gas station, ang manarado na kuntani isang ginsulod sila sa mga armado nga persona. Nalagyo ang mga suspect bitbit ang cash nga yara sa 450,000 pesos. Nagpalagyo ang mga suspetsado sa kaysa motorsiklo, samtang ang Bayawan PNP ang padayon nga nag-usisa sa mga insidente. Sa number 4, interim service permit ang ginalauman sang transport group sa Bacolod sa baylo sang extension sang Provisional Authority para makapadayon biyahe ang mga traditional nga jeep. May report si Nico Delfin. 33 pa lang sa kapin 2,400 kamakatapos ang transport group ang naisyuhan sang interim service permit sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ini samtang nagahilapit ang March 31 nga deadline kag expiration sang Extended Provisional Authority nga ginhatag sa mga traditional jeepney operators sa syudad. Suno kay Diego Malacad, Secretary General sa United Negros Drivers and Operators Center o Kunundok, hindi na pwede nga ma-extend pa ang PA. Amo nga ginalauman nila nga mapadasig ang isyuhan sang special permits agud man makapadayon sila sa pagbiyahe kadungan sa ginapatuman nga Jeepney Modernization Program sang Department of Transportation. Ay ang nabutang sa sa Republic Act 4136 ang PA ginatag sa mga private to for hire. Kasunod sa anong kabulan. So ang inatag nila sa amon dapat special permit. Suno kay LTFRB Western Visayas spokesperson Attorney Salvador Altura Jr., hindi pa man mapatod kung pwede pa ma-extend ang PA nga ginhatag sa mga traditional jeepney. Ang mga special permits ang gina-issue nga nakabase sa natukod nga Local Public Transport Route Plan sang syudad. Nagani ang MC ngayon na nag-extend up to March, automatic na motoproof yung gina-extend ng ila PA. Valid until March 31. So ang gina-issue naman sa ila is special permit. Kaya ang special permit refers to sa ruta sang LPTRP sa Bacolod. Ang PA na iya ga-refer sa ruta nila sang una nga wala pa LPTRP. Ang syudad mo man ang nag-identify sang rota para sa modernized jeepney kag traditional jeep.
Ginapaabot man sang traditional jeepney operators nga sa gihapon ma-retain sila sa ilang mga rota samtang wala pa malabot ang 1,099 ka mga modernized jeepney units nga target makabiyahe antes matapos ang bulan sang Marso. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa number 3, balik sa iyang daan nga pwesto sa Kapitolyo ang kakas nga acting treasurer sang Banwa sang Isabela. Sunod sa kay Provincial Administrator ni Fernando Diaz, yara karon naga-report sa Provincial Treasurer's Office si Nanette Escarda kay isa kay empleyado sa probinsya pending sa investigasyon nga ginapatigayon sa karon sa Provincial Legal Office angot sa kaso ng Escarda kung sa diin nadulang 6.4 million pesos nga cash kag cheque matapos ginaligar kawat sa iyang puluyan. Ginapaiway sa iya nga assignment subong ang pag-uyat sang kwarta ayhan paagi sa koleksyon o kun payment. Sunod sa kay Diaz, nakibot man siya sang natabo. Ka-disappointing ka frustrating, kag dagalain man ang iya nga buot sunod sa kay Diaz, labi na sa tunga sang ginahimo nga pagtatap sang probinsya sa mga empleyado sini, paagi sa mga ginahatag nga benepisyo. Sunod sa kay Diaz, sa iya nga pagsugilanon sa kay Escarda sa nagligad nga semana, nagpangayo ini sa pasaylo kag nagpahayag na ginhilabtan ang kwarta. Balik siya di kiway naman to siya role sa Isabela. She has to report back to her former position and perform the task nga ginahatag sa iya ni Attorney Ami Bolivar. So, mula na, pangayo man siya pasaylo, waya makunugin hilabtan ang kwarta, but all those things have to be proven. Na may amo na niya findings diri sa Provincial Treasurer's Office siya ga-report sa buong para makabulig banda siya sa iya nga position nga daan and the duties and responsibilities that she does before. Although amo na she will not be allowed to have anything to do with collections or cash remittances. Sa number 2, duha sa 3 ka NPA nga napatay sa Cabancalan City ang nakilalaan na. Samtang nagluntad naman ang engkwentro sa tunga sang NPA kag Army sa Santa Catalina. Nakilalaan na sa otoridad ang duha sa 3 ka mga ginaalegar katapos ng New People's Army nga napatay sa engkwentro sa Barangay Uringao sa Cabancalan sa Domingo sang aga. Ang mga napatay ang Musanday Jom Marie Calumba, 47 anyos nga taga Barangay Uringao kag Junjun Caliete, 42 anyos nga taga Tayasan Negros Oriental. Ang ilang mga bangkay nakuha na sang ilang mga pamilya. Paday naman nga ginakilala pa ang isa ka napatay sa engkwentro. Ginausisa man karon sang Army upod sang PNP ang isa sa mga napatay nga nakasuksok sang bayo sang Disaster Risk Reduction Management Office sang Binalbagan. Samtang isa man kay engkwentro ang nagluntad sa tunga sang PNP kag ginaalagar mga katapos ng NPA sa Santa Catalina Negros Oriental. Na-recover sa engkwentro ang 3 ka high-powered firearms, isa ka submachine gun, isa ka grenade launcher, mga bala kag iban pa nga pagkabutang. Wala naman sang may na-report nga napatay sa engkwentro. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Utod sa mayor sa Valencia Negros Oriental, nasapwan nga patay kag may igo sang bala sa ulo. Nasapwan nga patay kahapon sang aga sa Barangay Kalayugan sa Valencia Negros Oriental. Ang 42 anyos nga si Don Paulo Teves, siya ang utod sang alkalde sang Banwa nga si Edgar Teves. Pakaisa man siya sa anay gobernador nga si Henry Teves kag kongresista nga si Arnie Teves. Ang napatay nga Teves ang nasapuan nga ginputo sa habol kag plastic bag. Nakita sa post-mortem examination nga siya ang may igo sang bala sa ulo. Ginausisa sa karon sa kapulisan kung sino ang yara sa likod sa pagpatay kay Teves kag kung ano ang motibo sa pagpatay sa iya. Ang anay gobernador ang naghingyo naman karon sa otoridad sa gilayod nga paglubad sang kaso sa pagpatay sang iya nga himata. Si anay gobernador Teves nagapati nga mismo yara lang man lang sa Banwa ay naghimo sini kag bangod lang sang sinuyay amo nga ginpatay ang biktima. Wala akong lantawan naragod ni suya-suya or ginagmay kay nga butang nga local ra gyud ni. O nakabalo mo rest na ako idea kinsa mga gabuhat ani. Pat naman tay otoridad, naman tay mga law enforcement agencies nga moy gitahasan mo ani. Ang ako nang hangin. Kung pwede dili na madugay. Kita na nato.
Sa Good Vibes, nagadamo ang nagasagod sang carnivorous sa plants sa Negros o kon mga tanom nga nagakaon sang insekto. Ang satuan ay makita mo lang sa cable o kon sa YouTube, karon makita mo na personal. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga pitcher plant, makakaon siyang giting o kung gagmay nga ilaga. Iya ini ni Rene Alwamento, ang founder sa Bacolod Carnivorous Plant Society. Ang iba naman, nag-feed sa mga insekto kaangay isang lamok kag subay. That, kisa makadakop kami mais mo sina, feed na lang namo. Subong siya? Subong wala, kay tungod yung i-display ta, kaya may baho siyang wrapper. Siyempre kami patay. May patay ho. Nadunot yan. So, kubuligan mo, ikaw gabutang lang sa iya. May gagmay, may medium size, kag may dalagko. May Southeast Asian nga pitcher plants, kag may American. May tubig sa sulod, kag ginaamag sa mga insekto, pati na gagmay nga mga paka. Ini naman ang ginatawag nga sand dunes. Daw kasubong sang bulak ang itsura, makakapture man inisang mga lamok. Ini ang ginatawag nga rainbow plant o kon mosquito plant. Naga-attract ini sa mga lamok kag nagaka-chop ini diri. Makita pa nga na-chop ang lamok nga hindi na makahalin matapos magpilit sa sini nga tanom. Nagaproduce ini sing nectar, may gina-produce man ini nga baho nga maka-attract sa mga lamok. Mainly, ang gina-attract niya is mosquito. So that's why makita mo, 90% sang ginakaon niya subong or gina-trap is mosquito. They die, they don't tend to grow long, but you can duplicate them by cloning, by cuttings, like what they did. Cuttings mo lang siya. Cuttings to block mo lang sa main, and then they grow into a new one. So cloning. Ini naman ang ginatawag nga Venus flytraps. Ginatrap niya sa sulod ang insekto nga makasulod sa iya. Damang, subay, kag lamok nga makatandog sa iya nga trigger hair. Masarado siya. Ang iya sining lashes, amo ang nagakipot para hindi makagwa ang insekto. Iya naman ini ni Roslyn Lumawag, isa ka plantita sadto kag karon nag-level up pagid sa mga carnivorous plants. Actually, this is just a hobby. I am currently employed sa local government sa Talisay. Sa LGU? Yes. Ano naka-interest mo sa mga carnivorous plants? Actually, I just started with plants, ornamental plants. Ornamental? Plantita ka ora? Plantita, gid ko ya. Tapos, yes. Paano ka nakalabot sa mo ni? Nag-start ko sa Sandus, na gamay-gamay, with one of the pioneer ng mga growers. And dito ko nag-start. Kaya na-amaze ko nga-capture siya ang insects. Laigi may kuno abi ang pag-atipan sa mga carnivorous plants, duga sagud ka lang sang tanom/pets. Mas di lang na-enjoy mo ang ornamental or ang ini ng carnivorous? Mas na-enjoy ko ni. Lain naman sabi nga challenge, no? Challenge. Mas challenging ang pagsagod because it requires more attention. Atod ka? Kay more specific sila when it comes to watering, ang ilang media, ang light requirement. So, di mo sabihin, mabayaan nga mabaya, mabuhin sila, ano mo gid siya? Oo. Nagadamo sila nga nagasagot sa carnivorous plants, gani nakahimo na sila sa isa ka organisasyon. Para sa ila, isa lang ini kahabi nga nagahatag sang kalingawan. Ang ila collections ang sarang makita kag babakal sa plaza sang Talisay City tubtub sa weekend. Barbaria, ibang level nga pagka-plantito kag plantita pag niya. Ako personally, wala ko pa na nakita. Nakita ako lang sa mga reports, especially sa time nga nag-uso ang mga tanong-tanong. Pero nagagiyugin man, no? I mean, may mga variety or species nga nagagiyugin man. Kag iba na ako na makita sa kabukiran, wala talaga ng balian nga lugar, kaya basi pangwaon. But, hindi makita sa Negros. Bentahan, no? Sumera na. Damo, Kaga ba itong mga balita sa Negros subong adlaw? Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.